ketosis na gingutom ka na. Pero gingutom ka, pero ang selula mo ya busog, kay may ginatawag nga may MCTs ginkwa sa D3 bio. Ang pinakanami pagit niya, ang ketones is all na process ng MCT is an immediate source of energy man para sa aton brain. So taking D3 bio every day without breakfast is good. Para sa imo, nagniwang ka na, pero may energy ka to finish the day. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala na mi tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magpakamayo sa tuntanan, mag-aayong gid sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o pipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat buses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw. Sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM.
Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Isipon nyo rasan oras sa Pilipinas, alas 9:35. Ang oras, ang builog na nga ginadulong sa inyo sa kalwan sa klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kag builog man nga ginadulong sa inyo sa kalwan sa klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Kag ginadulong man sa inyo sa kalwan sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, extend food supplement for men, kag sang klinika DTX coffee mix. Nakakafe ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch.
Watch, June Alojado, Kaptulo, K5, Night Watch, K5, Night Watch, K5, Night Watch, June Alojado, Kaptulo, K5, Night Watch. Oras naton mga ka-K5 nakalabot na kita sa 40 minutos na nagaligad sa alas 11. Kaliwat, may gabi na sa inyo tanan, may gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi gid sa aton na makauturan sa 180 ka mga barangay siningaton syudad sa pitutaran ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sa Anglapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Mulo, Arevalo City proper. At sa aton man tanan nga mga tagpalamati sa 42 ka mga banwa, isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. At sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan siningaton pinalanggang probinsya. Mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kabisiklan, Cagantique, mga taga Romblon, Ormoc, kag Masbate. Nakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Sa kutob sa marabutan sa ngaton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5 mayong gabi na. Welcome na diri sa aton nga pagpangaragad sa paratuntunan. K5 Night Watch. Kinandan mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangaragad. Huwag kita nga magatalakay nasang pila ka mga dragko nga mga issues. Mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabaling aso nga mga issues nga aton pagatalakay. Para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangaragad. Kinaanda. Mangin kaupon man naton karon na mga balita na kag information. Kalin sa aton nga mga ka-K5 patrol reporters. Ikang tanan sa ila nga manatipo na nga mga balita sulod sang 24 oras. Kaupon naton karon sa patrol K5 Jenny Kauyunan. Samtang mangin kaupon man naton karon mga pilaman ka mga balita ka informasyon. Ayan piloto tagilis K5 Camilo Palik. Magkaroon ka mga balita, informasyon na tipon sang panaton nga mga reporters with ka K5 Alex Escalante and ka K5 Kim Kaluyo. Sila magkaroon ka mga information at mga pila ka mga balita nagikan sa ato nga news center tungkol sa kay ka K5 Tani Punay and ka K5 Alera Joy Apin. Congratulations, kili naggraduar na sa ate makon mo ilang na Muna basta may kuan ka kuno may pagtiyaga kano si imo sini nga eskwela malapot mo ginamong matapos mo ginamong congratulations. Ayaw ka pa kay katapos ka pa. Ako wala gid. Kila nga. Tanti bisan may katapos gaubra no. Tante malanim Ngara man na gani nga nakatapos nga. Kaya man nakaubra, tambay man lang no, kay 500 no. Wala aton bisan wala na nakatapos, at least may abilidad man ta. Sa daog pa kuno na sa inatawag kay 500 ang experience ang sakwan mo. Ang experience kag ang abilidad kag ang ginatawag naton nga skills bala. Skills na yawa niya ginatunan mo imo gina special skills mo blaki 500 niya ginatunan na siya duna sa tao buot silingon ina balang iya na iya nga daan nga abilidad amo na sa iyang iya nga abilidad sang pagkatao parang pagkabunag pa lang sa iya mo na iyang iya nga kuan natunan blaki 500 no. Abi makasiling abi nga kita way katapos pero mangin announcer kita man hindi blaki 500 abilidad na siya. Kaya man na iban nga tagtatlo ganik bilog kurso, may mga doctorate degree pa. Hambalon mo sa stage daw, hindi balon maghambal. Ha? Kaya man na sa siling ako na kaya man mo na gani kada isa mayara ginamit. Kag ang ginatawag naton na ka-K5 andring studying. Ginatawag naton nga
pag-eskwela. Kuan ina siya. Inang bisan way ka sang tinapusan kung nagatuon ka sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Kadamo ka magyapo sa matunan. Tanti ka basa ka lang pirmi. Kasi may ginabasa ka, may gabasa, basa ka man pirmi. Kabalo ka naman ang tanan-tanan matunan mo man. Hindi bala. Ang pirdihan talang galing kay manti way kita yung diploma mo. Mga pirdita. Ano yung laki 500. Ang pirdihan tala na. Kung sila ng studying, na niya ang pagtuon, kada adlaw-adlaw ya, tubtub sa katubtuban, lifetime na yung pagtuon. Ang pirdihan talang galing, kaya way tayo diploma. Wala na ang pirdihan ta sa mga wala nakatapos. Ang pirdi naton sa ila sa mga nakatapos, diploma. Hindi, papel malang na. Abot na sa chimpo nga magkalamatay kita sa kalibutan, di tama na madara diploma ta. Kung ibutang ka na sa butangan ka sang lapida kung mapatay ka kay 500. Kaya na nagabutang doktor so and so. Ginabutang mo lang ang tutuon mga ngalan, di ba, kay 500. Ngalan mo malang nakagapilid. Kaya na nagabutang attorney, kaya na nagabutang doktor, kaya na nagabutang inang hindi ba lang? Pero mas nami kay kung nakatapos kita tanan-tanan. That's why sa mga kabataan dira kung ginapa-eskwela kamo gani sa inyo nga mga kwan. Kung ginapa-eskwela kamo gani sa inyo nga mga ginikanan. Tinguhaan nyo kay pasalamat kamo sina kamo ang mga dibuinas nga mga kabataan. Pasalamat kamo kay ginatinghuaan sa mga ginikanan nga mapa-eskwela gi kamo kay amo man lang ng mga manggad. Amo man lang ng manggad nga mapasubli nila sa inyo. Kaya masila sang ipa-inherit sa inyo da nga mga propiedad nga kaya tani ko mga CEO kasang K5 News FM kay may mapang-inherit ka sa mga kabataan niya. Tani ko mga CEO kasang mga dagko nga mga kumpanya kay nga imo nga tatay kay ti may inherit ka daw di ba kay 500. So, kung wala amo gid lang nang mapanubli sa mga ginikanan sa inyo nga mga kabataan ang kinaalam. So, mintras nga may ara sang oportunidad kag may ara sang kapasidad ang ginikanan nyo nga magpa-eskwela sa inyo. Ugay kamo sang ligoy-ligoy kay kansa nyo na. Sang una nga tiyempo sang gamay pa ko sang bata pa ko nga gusto ko mag-eskwela way sang kwarta nga inog pa-eskwela sa akon ginikanan ko. Mga subong abi nga tiyempo nga libre ang tanan-tanan nga eskwela sa college sa mga state universities. Ay, so ka-eskwela man tatani kag makatapos man sa mga handom ta mga kay Waygit. So subong niya kamo mga dibuinas kamo mga katilaw na kamo sinatawag naton nga libre nga edukasyon. Labi na gid sa mga state universities sa mga college nato. Sa una ya kay 500 may ara ginay nga kwan. Ara ginay nga bayad kada subject, di ba? Subong niya libre na tuition. Una ya may mga bayad pa sa mga tuition fees naton, may mga dagko pa. Ban sinasanguna nga maginikanon nga prindahan sang duta ginabaligyan karabaw kag ginaprindang mga uma para mag-eskwela mga kabataan sa college. Ha? May lang kon may ara ka nga umangin o prinda kag may inog baya may inog baligya nga karabaw. Kung wala abi karon kay 500. Pero sa amon sang una, kung antos ka halos 1D 18 ka na gani mabaligya ka pa baligya ka pa duta nga wala man. So sa mga kabataan da, reminders na sa inyo mintras nga mga ginikanan nyo nagapatay-patay ka nagaputoy-putoy para pa-eskwelahon ka mo. Doon gi kamo turutudo hinugay ka bulo barkada. Pwede man na magbulo barkada kamo pero ang barkadahon nyo mga pareho sa inyo nga mga matuto mag-eskwela. Ni bla. Para nga makatapos kamo. Lain gid nga makatapos, lain gid nga may diploma. Tawa akon kaway ko diploma kun ni husto lang ko tuya-tuyaon sa mga upod ko sa unas media. Ya mga kumpari ko man. Hindi bla kay 500. Kay kuya diploma mo sila yan may diploma. Nagakwan sila, ano ganin yun, nagapasikat nga mga cum laude sila. Nagapasikat nga may mga diploma sila. Kaya akon way ko diploma. Ito nga ti. Pag inatubangay kami kag magwinaswasanay kami sa kahanginan ti pierde ko man na sila gyapon. Hindi makutikalon hindi mo ko hambogin pero may napamatud-an naman kuya. Hindi bla kay 500. Damo na kuya ng pamatud-an. Ila niya kabilog istasyon nga na pa number 1 ko, ada mga tatlo na, no? Kay 500, no? Mga
tatlo niya ka istasyon nga pa number 1 ko. Tatlong istasyon nga nakabulig ako nga pa number 1. Amo ning K5 News FM. Nakabulig na ko na di, ha? So, napamatud-an ako yung ibanda, tugid nakaagi manager pro man. Yes. Ini blog K500. Piling nila kuno mga nakaagi sila manager, mga cum laude sila pag graduate nila. Ano ang inyo na pamatud-an nga na pa number 1 nyo? Ini bla. Tugid. Kag ang iban dira gani nakilala na mga ngalan nila tungod sa istasyon ini kay tungod sa ngalan nila nga mayo sila man komentaryo. Black K500. So, depende na kuno sa skills. Depende na kuno sa abilidad sa isa ka tawo. Okay? Wala, sige. Dato sini nga pagpangalayo po naton si ka K500 La Pastura sa technical side. Ako naman inyo ka K5 June Alohado Kapulo. Welcome gid sa inyo tanan-tanan diri karon sa ato nga ika-Sunday nga edisyon. June 15 sa 15 na gili kita subong edisyon. Tuig 2025 daw wala mabalaan kay 500. Tunga na kita sa bulan sang Hunyo. Tos, birthday Manuel na boss. Kaya may agaw sa Biyernes mo, kay 500 no? So boss, birthday ni Manuel. Apelyido ya Do. Manuel Do. Pariente ni Peter Do. Ni Jan Do. Kag tanan-tanan nga mga gapasweldo. So, mga ka-K5, ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa ato makauturan, kamusta na kamuda, bao, da nagbunok ang ulan kaginasang daw hulo hapon kay 500 no? Nagbulo-buo ang ulan, hasta sini nga gulo gabi oh. Nagbuo ang ulan. Anong low pressure area to sa nagligad nga semana nga na kwanta nga na monitor ta no to nagbagyo naman to. Walang taon na to naka-standby kamo sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton nga makauturan. Standby kamo. Kay karon dugay-dugay kwaon na to ng latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo, Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration. Pag-asa Iloilo mga ka-K5, kwaon na to nagkaroon ng latest weather report. Kumustahon ta? Kasi kung southwest monsoon man lang niya, pinigani ITCC para ginatawag naton nga Intertropical Converging Zone. Niyara man akong kaisa nga kwan iban pagid nga mga bagay-bagay, may mga habagat o nanoda no. Namon isang ginahalinan o LPA man, low pressure area. Mga kabangdanan ko nga mga ka-K5 ano panawag sini no? Naga-ulan-ulan, nagaguom-guom din sa aton sa syudad kag probinsya sa nga Iloilo mga ka-K5. Sa kabalo, base sa bilog nga Western Visayas, ang nakatilaw sang pag-ulan-ulan pero diri sa syudad sa Iloilo bundak ulan dik gina. Mga ka-K5. Ato na karon nga pag-istoryahan diri sa ato sini nga pagpangaragal kakuan nato ang latest weather report gikan sa aton nga Pag-asa. Samtang taon taman ang sitwasyon sa palibot sa syudad. This is Sunday night. Domingo sang gabi subong daw madya ko laban-laban ang iban nga mga pumuluyo naton daw ay na mga guro galagaw ilabi na gid ang mga may trabaho buwasaga. Daw ay guro subong daw ay guro subong inom-inom kag galagaw-lagaw ga outing kay nga kalabanan ti buwas may mga trabaho na. Especially ang mga nagatrabaho sa aton nga gobyerno mga ka-K5. Iyo naman sang sila sining first day of office within this week. Today is the start of the week 15. So mga ka-K5 hasta na sa Sabado na maliwat ato sining pag-isip sang sining simana mga ka-K5. Gani sa ato sining mga pinalangga nga mga tagparamati sa ato makauturan. Tambay lang kamo kay dugay-dugay kwaon nato na sitwasyon sa palibot sang syudad sang Iloilo. Kamusta nato na mga dalanon. Ay nagpadala mga ka-K5 sang video sa kwano diri sa K5 News FM Iloilo. May nagpadala sang video sa isa diin
Na videohan gid nila ining mga naga beating the red light nga mga kuano nga mga motorista. Sa Maria Ihunis ti garapon ni Santissima. Kaya salig sila kay Domingo mong. Pero kung mga like for example mga hindi ni mga Domingo or like for example labi bisan pa Domingo. Bisan why sa may nagabantay sa mga traffic enforcers like for example kasi medyo matrutawhay ang Domingo nga ini. Pero kung natabuan nila abi nga may mga nagadali man nga mga salakyan sa pihak, nakita nila bala nagidila nga red light nagduro-diretso sila. Kaya natabuan man nga nagdiretso nagang sa go nga ang sa go nga side naga green light. Kaya magkarabungguan sila kag magkalapos angan sila to magkarabungguan sila. Manghampol sila sang paramukol mo. Kan nga wala sila sang pasalaon. Hindi pwede nga sala sa nakabunggo sa ilang. Kan nga naka-green light ang naga-go signal. Sila yan naka-red light nagduro-diretso sila yo. Mga abusador ay mambalang kamo pirmi ginapakanubo kamo mambalang kamo pirmi nga mga motorista mga kuana mga motorcycle riders mga motor blan mga naga-drive sa mga motorcycles gambal sila nga gina-discriminate kuno sila kay gamay ila mga salakyan pirmi lang sila gina-discriminate ka ginapapahigad kay manti gagmay la ila salakyan niya tapos sa mga dagko nga mga salakyan kara sa tunga pero kung imo lang taon abusador gid why kita mga ka K5 nagahambal ka generalize nga tanan-tanan nga mga motorista mga ka K5 amo ni ka mga abusador pero nantawan nyo bala mga ka K5 ang green light ya para sa ang signal ya paliko dito sa may left side ang go signal ya sa straight sang dalan sang diversion nakapula pa pero duro-diretso yung laga nila mato. Ang iba niya drulo mato isaw na isa duha. Tapos may isa pinag-apas no ato pagid isaw na hindi nagliko tiya okay to ya. Nara pagid isaw nagdiretso na tatlo gi sila gali ba kanamiton sila. Kung nakita yang nagadiretso tong duha, ba nagdiretso man tunto amot tanong ginadalian nila sini. Abungguan gani ning mga yudi kang nila ni. Kalabungguan gani ni mahila gini sila. Tawa bala naka-red light siya, duro-diretso yung laga nila na. Tapos may isa pag itong inang maliko. Ito siya, diretso tos punta pag ijaw. Diyo tayo lang mabungguan sa isang nagapaliko na mga ka-K5. Kita nyo? Ikatawa nyo bala na. Abusador. Abusador nga klase ka mga tao, no? Kasi kung mga tatay pa ni mga amay ni Blau, Father's Day pa naman subong, gahulat tong mga gahulat tong mga kabataan nila sila nga balay. Gahulat tong mga iloy nila sila nga balay o mga amay nila to sila nga balay. Kung nabungguan na bini sila, tingon di kaluluoy man to yung mga kabataan nila sini. Father's Day pa naman nga daan subong. Tapos nga sa lawayon na klase ka mga tao, Blau, no? Why gida? Ulugot lang tawa bala. Mga abusador. Ini nga mga kuan nga mga tao makita mo gid mga ka-K5 nga kuan gid inang ambot ko nanong ginadalian nila siniya. Ayo lang kung makaintindi sa inyo ang nagasugata sa inyo. Pero kung wala gani nagka-intindi siya nakasugatan siya kung mabungguan ka mo, wala gid ka mo pasalaon. Narong isa lang tawag nagdiretso may huna jud tayo sila magbungguan na yung kay may nagliko na nagdulog lang may nagani kay nagbahar tong nagliko nga nagpakadto sa may nga piyak nga side nga yung way nagbahar to palaban bungguan na gito sila tuntuno bala ko na no kaabusador. Huwag pa na mga helmet. Abilidad kay 5 Andre, no? Laban-laban, viral naman sila. Kasi kung mapapangita ni sang kwan, report ni sa LTO opisina kung pwede na makwano, hindi ma-stop kag malantaw kung mga plate number sila nga mga motorsiklo niyo.
para mga ka-K5 nga mahatagan sang leksyon. Ilabi ni isang taga Land Transportation Office or sang aton sini nga syudad mga ka-K5 diri sa TM ganin na panawag TTMO. Amo nang dapat panglagson sa mga taga TTMO. Hindi kay ang pinang kwan ang pinang panawag siniyo. Kung may mga okasyon niya nagsagi kamo inyo ay kapinang clamping. Kay mo kita sila may mga okasyon ka pang clamping kay mo yaman. Kung niya dapat ang panglagson nyo kay mga abusador ni o silingon nag-drive lang ni sang ilang nga mga salakyan. May posibilidad mga wala ni mga lisensya kay kung may mga lisensya ni nabalaan nila ni pinagi sa pagkuha nila sang examination, driver's license examination. Mabalaan nila ni nga hindi pwede makabit sang red light kay hindi sila pwede magdiretso kung nakabula pa kay nga delikado kasi kung masugata mo ang mga nagaupo diya sa green na nga nag-go na sila ya sugata ka pa imo araw lang tawang isa yutayan na to siya mabungguan kay nga nakadiretso na nagapaliko ng mga naka-go sign kaya nagdiretso pa nagsunod to sa duha nga nagadro-diretso manlagan ayos. Kita nyo mga reaksyon sa ato sila nga mga tagpalamate sila ni Pauls paron niya daw 10 years na kung nga motor pro gasunod ko yas traffic rules kay balaan ko duha lang akon guma laban sa ila ga drag race na sila pustaanay na sila da basi no drag race ko no basi blahaw tuod no mo na ginhambal ko gani why ko gina-generalize ang tanan-tanan nga mga motorcycle riders lang da nga to sila nga mga ginakomentaryohan amuning mga abusador kay balaan taman nga damo sa mga kauturan naton niya nga mga resunod sa traffic rules pero may ara gid nga mga abusador ang iban pagid may ara pagid na mga ka-K5 nga inang kuan balaw nga inang ang ilang mga motor bla ginapangilisan nila sang tubo na pangilisan na sang ilang nga mga muffler dagko nga mga muffler nga perti ka tunog-tunog ti ginabawal man ni ginapangdakop man ni pero ang iban ara gyapon ano gidabing pinakarason ket pinaka-number 1 nga rason mo mga ka-K5 ano gidabing pinaka-1 numero 1 mo nga rason nga ang imo nga motorcycle ang iya sina nga muffler ko na iya nga tambutso mga ka-K5 ang inhimo na naiyasang paktorya nga nakapertiniser para sa iya. So silingon fit na ang iya nga motambutso naka-fit na sang manufacturer. Naka-fit na sa iya nga amo nang itsura kag amo nang kagahudon sang iya nga tambutso nga abi nga kakason mo pa kag ilisan sang kwan ilisan sang bag-o nga inang purti ka tunog-tunog nga daw para nig-ang imo siling nga eardrums kung pananglitan nga mag-agi sila. No? Perte katunog-tunog ang iya nga andar pero hinahinay man lang dagan niya. Mga ka-K5. Anong purpose mo? Abi nga muhon mo gina. So ginapang dakop ina mga ka-K5 kag ginapang lasak gani sa mga bulldozer. No? Pang mga pison. Galing. Inang may ara gidya nga sa lawayon, no? Ang kalimbawa sina mo lang tawon, iya inabuluhaton sa mga hambog nga mga tawo. Iya inabuluhaton sa mga tikalon ka mga hambog nga mga tawo. Nga gusto nila nga ini sila mga ka-K5 ang matalupangdan kun ara sila tunga dalan. Nga makita gi sila bla nga ara sila tunga dalan. Tapos kun pa daganon mo do siling mo do sa piho. Nga hindi sila mga ka-K5 magpahigad pa kung kaisa. Pinapituhan mo sila kay maagi ka. Na businahan mo sila kay maagi ka. Tulukon ka pa sa balikdon ka pa tulukon. Magpawala-wala. Pagkatapos kung kaisa nagapang dirty fingers pa. Kung ano ka mga tuntong mga tanan ha. Due time lang ni silang mga hambog ng mga taong kasubong sini.
ang mga tutuod nga mga motorista ya nga may mga motorcycles nga mga ining mga nami pagani ning mga manggaranon Black 500 nga may mga motorcycle kung kaisa natakan magdala sa ilang nga mga four wheel motor na lang sila kay man madasig maglusot-lusot mga behave pa ni sila mga mayo pa ni sila magdrive kag daw mga law abiding citizen pa ni sila mayo ni sila nagaupo ni sila sunod sila sa mga traffic rules hindi ni sila yung mga hambog kung kaisa kung sino patong pigado nga bago lang gani nakatilaw nga magbakal sa motor utang pa amo pang pinakahambog mga ka-K5 siya sa mga magkalaiguan da pero tingakon ginalambal ko man lang matuod lang pero wala kita ga generalize mo chilingon laka lang ni sila naton makita ang mga makita naton pareho sinisang duha nga ni nga nagpinagusto kapalumba nga K5 nga wala pa gani mga helmet amo ni sila ang ginatumod naton nga mga hambog nga mga driver sa motorsiklo mga motorista okay so ayos so, istoryahan nato na karon mga ka-K5 diri sa ato sini nga pagpangalagad kay iban pagid naton nga mga balita kaga informasyon. Nakayo nato ng iban nga mga dalagko nga mga balita mayara nga bangol sa sugal. Mga ka-K5 lalaki ginbuno sa distrito sa Ribalo. Sugal ang ginhalinan. Tapos nareklamo sa gihapon sang ato sini nga mga pumuluyo most especially ang aton nga mga commuters nga nagadungka dira sa may Mohon Terminal kay ginapanagyahan ni Lindon Akap kay sang bilog yang nga pamilya. Ang tag-iya sina mga ka-K5 si Councilor elect Lindon Akap kay sang iya bilog nga pamilya. Korporasyon ilana mga ka-K5. Dugay-dugay na nga problema ginareklamo ina sa aton nga mga pumuluyo dira kay man nga ihamak nga perti ka problema katulad sang CR nila nga perti ka baho-baho wala pa sang kwan. Wala pa sang pirtahan, guba. May buho pa. Dapat kung mag-CR dira, ilabi na gid ang babae. May upod nga isa nga nagabantay sa pirtahan. Kaya kung wala upod, masin-ingan ka gid. Ikaduha, mga ka-K5, CR na guba, purtik baho, wala tubig. Ikatatlo, mga ka-K5, ang ila sini nga terminal dira, nagali na putyak, nagalubak-lubak ang dalan, buho-buho, damo tubig, lubak-lubak. Swerte kali na putyak. Lalabot sina daway ka pa sa pasilungan nga daw mayad-ayad nga si mas pasilungan kay mga ka-K5 nagaturulo pang iya sini nga mga taatop. Hindi ka mo nga mga problema sini nga klase sa nga terminal nga ini. Ambot nga until now hindi nila na mapakayon, nila mapahuman. Gaganan siya kamuda ga kwarta kamuda nga mga yuni patula kamo. Gaganan siya kamuda. Mga ka-K5 nga hindi nyo ni mapahuman-human. Kag nga ginapabayan ini sang aton nga syudad. Dapat ang syudad naton amo sini ang magpili kag amo sining magdistinguer sa nagaparag-iya sina nga terminal mga ka-K5. Hindi guro na matrutandog kay mati konsyal ang tag-iya sa isa sa mga tag-iya isa sa mga korporasyon. Isa sa mga incorporator da konsyal sa syudad. Labi na kay na iliher sa subong bilang konsyal mga ka-K5. Kasi hindi matandog kay man nga di siyempre grupo sila sang hari sa syudad sang Iloilo. Hindi bla? So istoryahan tama na karon diri sa ato sini nga pagpangalaga iban pagid nga mga balita kay informasyon aton pagatalakayon diri sa aton nga pagpangalaga. Ang mga balita ngayon batian ng Buylogman nga giradulong na sa inyo sa kanwa sang klinika DTX 500 kag Mighty C mga ka-K5. Klinika DTX 500 kag Mighty C dapat imno na to sa matag-adlaw-adlaw nga tanan. Para nga magapabilin nga healthy nga aton nga lawas nga Kaya klinika DTX 500 mga ka-K5 isa ini ka super antioxidant. Isa ka superior antioxidant. Upod mga ka-K5 sa Mighty C, the alkaline base nga vitamin C. Ang kinatawag naton nga immune booster. So gani sa ato sini nga mga tagpalamati combination mga ka-K5 sang the power duo sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ang Klinika DTX 500 kag ang Mighty C nga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ang pinaka-the best sini maayo ini siya mga ka-K5 para sa halos aton sini nga mga ginabatyag nga mga baratihan, most especially magapabilin nga healthy lawas naton kung adlaw-adlaw kita gainom sini sang Klinika DTX 500 kag Mighty C mga ka-K5 nga.
Tanan nga mga halos nga mga ilabi na gid mga diabetes, hypertension, high blood, mga iban pagid nga mga balatian, labi na gid ang cancer mga ka-K5. Ang cancer nga ini wala sang bulong sa cancer. Wala pa sang mga scientist nga nakadiscover kang nakahimo sang bulong nga para ibulong sa cancer mga ka-K5. Damo-damo sa mga pagtuon nga ginahimo, pero hindi pagid daway pagid sa may makahimo sinisang bulong sa cancer. Damo-damo sa mga nagaburukay ng bungot nila K500 nga mga scientist, kaburukay ng mga bungot na nagalaba ng mga bungot nila hasta sa ilang tuhod. Sa discovery kung paano invento kung paano maghimo sa bulong para sa kanser. Why pagid? Kundi ang ginahimo na gidamang maghimo sa mga pila mga ka-K5 ka mga inang food supplement nga magpabakod sa ato sini nga immune system. Mga ka-K5 dapat immune may naga-boost sa ato sini nga immune system. So, kay ang rason sini para nga hindi kita dali-dali matapikan sang balatian, most especially sang cancer. O siningon, ma-prevent naton nga mag-develop ang cancer cells sa aton nga lawas bangod sang pag-immune boosting sang ato sini nga mga antibodies, immune system, kag pag-maintain nga aton sini nga lawas magapabilin nga mga ka-K5 nga masyado ka healthy. So amo ni siya ang solusyon sang Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center ay inom kita sang Klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw kay puno ini sang anti-carcinogenic properties. Ang DTX 500 agud punggan ang pagtubo sang mga bukol-bukol sa lawas ta nga sa ulihi maga-develop ini siya kag ini siya ang maga-mutate kag mangin kanseros. Kay mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa desugared sugarcane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang kanser. Amo na siya mga ka-K5 nga hindi dali-dali makadevelop ang cancer bangod sini mga ka-K5. Now, pagkatapos sini, ang Mighty C naman, isa ni siya ka-alkaline vitamin C, ang kampyon nga immune system mediator. Nga nagapakusog sa immune system capabilities, agod patyon ang mga nagguba nga selula sang lawas naton pinaagi sa apoptosis bag-o pa man ini nga magmutate kag mangin kanseros. Amo na kun nga ang gina-combined ining duha nga ini. Kung mag-inom ka sang Klinika DTX 500, dapat may partner gid siya nga Mighty C, ang alkaline base nga vitamin C, immune system booster plus superior antioxidant. Match gid sila nga duwa para nga magpabili ng aton nga lawas nga healthy kag hindi basta-basta nga magtubo ang mga bukol-bukol sa lawas ta nga sa ulihi nagadevelop ini into a cancer through mutation mga ka-K5. So ti ano pang ginahulat nyo? Hindi nyo na paghulata pa nga magtubo ang mga bukol-bukol sa lawas nyo. Kag magdevelop ini into a cancer. Kay ang cancer cells, mga ka-K5, ara na nga daan sa aton nga lawas. Nagadevelop lang na siya kung amat-amat nga nagahina ang aton nga immune system, most especially kung ginapakaon nyo sang pagkaon niya, ginasagod nyo ang ining mga cancer cells. That's why nagadevelop ini sila kag naga-canceros. Amo na siya nga kung hindi naganimapunggan sa ulihi, dugay-dugay kibot kita
nag-mutate na gali, ti mayo lang kon makita dayon. Pero kung sa ulihi talang makita, ara na gali sa late stage, delikado ini mga ka-K5 kay madisgrasya gid kita. So gani ano pag ginahulat nyo? Mag-inom na kita, proteksyonan taton kaugalingon. DTX 500 kag Mighty C, adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Ang klinika DTX 500 kag Mighty C, mabakal ninyo ini mga ka-K5 sa tanan nga mga butika, malapit sa inyong lugar, nationwide, kag sa tanan-tanan nga mga klinika de alternatibo, medisina and wellness center ni Doc Ramil Oy. Diri sa Iloilo, bilog nationwide may-ari man ni siya nga klinika, no? Nationwide. Pero diri sa aton sa Iloilo Province and Iloilo City, sa siyudad sa Iloilo, ari lang di sa kilid sang Robinson's Haro, kita nyo na di balang St. Robert's International College, nan, ang tupad sa gate ya, sa kilid yan na sa right side, mga ka-K5, ara dang klinika de alternatibo, medisina and wellness center. Pwede ka mo bakal da, tanan, no? Tapos, kung may mga ginabatsyag ka mo, pwede ka mo check up da, libre. Tapos, dito naman niya sa siyudad sang Pasig, ara na siya sa may Salvacion Street, corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Pasig City. Mga ka-K5. Dira man sa may Banwa San Kalinog, may ara dira mga ka-K5 sa Coast Mart sa Banwa San Kalinog. And dira sa may Banwa San Miagaw, may ara dira sa may Orbi Street, Barangay Baybay Norte, Banwa Sang Miagaw. Pag inaulat nyo, samtang hindi pa ulihi ang tanan, tumar na kamo sini, kay basi maghinulsol kamo sa ulihi, nga igo kamo yung magtumar, inang nagalala, inang kamo ning arat na bala sa bi kamo sa kamatayon. Amo pala yung pagtumar nyo, hindi na madali-dali mga ka-K5 nga mag-ayo ang inyong balatian. Kung ara na kamo yung sa bi sa kamatayon, kung ara na sa late stage ang cancer nyo, subong pala nga daan, inom na kamo para ma-prevent naton ini. Because, the doctor says, prevention is better than cure. Hindi, Black K500. Ayos, ala sige. Ang aton nga oras, alas 10:16. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang maglubog sa bago nga paglaon. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa nangilipiyado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil man actually sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapastig sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magbiga sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpadayon sa lahat. Yes. Wala pa yan. Ubot nga magkaptanay,
Aton gid nga masarangan ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman ni Iyon, ang Diyos mapalos. Ako si Kati5 Manilin Abarawan, o kung mas kilala bilang Manunay Manin. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dapok na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadalagnan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagnan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilig nga handurawa. Kita, padayon nga mga hugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman kanina. Handa magpalangga, serbisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako ato nga reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga
bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of Dr. Minmoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minmoy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Minmoy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasugo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan nga mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Oras naton karon nakalabor kita sa 27 minutos na nakaligad sa alas 10. Sa ato sini nga pagpangalagad this time, check naton ang latest nga weather report nagikan sa ato sini nga Pag-asa. Kamusta unta kung ano ang latest weather report, no? Ang sang bilog nga Pilipinas, most especially diri sa may Western Visayas, ilabi na gid diri sa may syudad sang Iloilo. Kung naton karon ang Pag-asa Iloilo, kung naton si Engineer Charlie Depra sang Pag-asa Iloilo. Engineer Charlie Depra sa latest nga weather report. Good evening, go ahead. Yes sir, mayong gabi sa tanan na pagpalamatay sa P5 News FM. Kaya pinakuling nakasong panahon karon nga adlaw, yung 15 Lucia 25. Intertropical Convergence Zone or IPCC nagapikto sa Mindanao, kaga eastern section sa Visayas. Samtang easterlies naman nagapikto sa eastern section sa Luzon. Ang Western Visayas, particular na siyudad sa Iloilo, pag may ibabaw ang magalumon nga kalangitan, o na kaya kung kaysa magalumon, tugtog magalumon nga kalangitan, may mga chances sa mga isolated, mga pukulan pag paginatrago, pala sa mga localized thunderstorms. May natugtog makasarangan niya hangin, magaling namin hanasitangan, panasitangan, magadala sa makanay, tugtog makasarangan niyo pagpalod sa kadagatan. At sa atong temperatura, nasa 25 to 29 degrees centigrado. At doon ang dala sa stress sa kinasang hapon, magabot lang alas 5:28 sa hapon.
Kaya mo yung pinakauli nga nakasang panahon, di kan diri sa Iloilo Pag-asa, Depra. Hello, engineer. Yes, sir. Ano ba nakita sang may na-monitor nga LPA ga pasulod diri sa aton or within sa malapit sa PAR? Yes, as of later, wala man kita nasikatan yung any weather disturbance sa sulod ako sa guasa ng Philippine area of Spanish. Anong naga-epekto diri sa aton nga pag-ulan-ulan? For example, subong ila mga gabi do nagbuo ang ulan. Yes, so far, ang mga pag-ulan experience natin, mga isolated mga pag-ulan na sa localized status. Okay. With that, Engineer Charlie De Sir, salamat kayo sa information. Kag mayang gabi. Mayang gabi sa liwan. K5 News FM Kampiyon Report. Yan nabatian mga ka-K5 latest with report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo opo sa Engineer Charlie Depra. Locally thunderstorm. Silingon nagadevelop ini para nila sa aton diri kay matitigurulan naging malang kita mo mga ka-K5. So, way kita sa dapat kabalakayan kada way naman sang LPA nga ginahursunod karo ato sini nga mga ato sini nga Pag-asa nga makita kag nagapasulod diri sa aton nga Philippine Area Responsibility way gani ITCZ mo lokal lang mga ka-K5 local thunderstorm nga mo ni ang naga-develop sang paghangin at pag-ulan-ulan diri sa aton sa may siyudad sang Iloilo ilabi na sa iban man nga mga lugar diri sa may Western Visayas. Aton nga oras mga ka-K5 nakalabor kita sa 31 minutos na nakaligad sa alas 10. Sa atos kini nga pagpangalagad tigurulan ka trutugnaw na K5 Andre no. Bebe pag inom na kamo kape be. Klinika DTX Coffee Mix ang kape kay ining kafe mga ka-K5. Healthy nga coffee no. Why sang side effects sa ato sining lawas bangod kay ang iya sining ingrediente ko ng sangkap niya lunsay tanan puro nga mga natural katulad abi sang chia seed sa extract powder ampalaya extract powder kag ang sugar cane extract powder amo ni nga mga sangkap mga ka-K5 upod sang kafe sang Klinika DTX Coffee Mix so bastante ini sa antioxidant o silingon nga kafe ka naga-detox ka pa. Amo na siya ang kanamiton nga epekto sa nga aton sining inang healthy nga coffee mga ka-K5. Hugay na kamo sang sagi ka inom trutudog sa mga ilabi sa mga 3-in-1 nga mga kape niyo. Saka delikado. Kape nga puro lang kalamay blasos diabetic kinang diabetes kinang makuha mo da. Yara ko siya ng amigo nga sila niya pare. Inoperahan ako sa pancreas ko. Tungod sang grabe nga sining ko anong naka-epekto simo nakapigo simo sang pagtaas ang blood sugar mo. Kaya bangod gid lamang sila niya sang grabe nga 3-in-1 gid pare. Nakita mo naman sang una sila niya sang duty ko police migo ko mo. Kada halos oras-oras ga kape nga ako nga ginakape 3-in-1. So mga ka-K5, yari ang kape nga kampiyon. Kaya nga aga kape ka naga-detox ka pa, kagapaniwang pa ni siya. Nga ang nagapaniwang ang chia seeds extract powder mga ka-K5. Nara sa DTX Coffee Mix, nagabulig ina siya para nga maghatag sang grabe nga nutrients sa ato sining lawas nga hindi kita pagutumon mga ka-K5. Bot silingon bisan hindi kita guto o bisan way kita kakaon hindi kita kabatya gutom pero bastante kita sa mga vitamins kag mga minerals nga ara sa lawas naton nga kinanglanon taman bangod kay amo na siya ang function sang chia seeds extract powder mga ka-K5. Ano pa ginaulat nyo tapos may antioxidant pa bangod sang sugar cane extract powder tapos ang palaya naman amo ni siya nagabulig para sa aton nga pancreas. Nagabulig na siya no sa ato sining nga pancreas ginapanami niyang function sa aton nga pancreas para nga makaproduce sang nami nga insulin. Nga ka-K5 you know naman kung anong insulin hindi bala? Ang insulin amo ni siya naga-control sa aton nga blood sugar level. That's why no ga-kafe ka delikado wala ka pa tsansa nga magka-diabetes tungod kay may ampalaya extract powder siya.
Ang iya sina nga kuan ang iya sina nga ano gani niyo inang scientific name is Charantia. So amo na siya mga ka-K5 ng kun nga ang charantin nga makuha naton sa ampalaya extract powder. Amo na siyang nagabulig para sa pagpanami sang aton sini nga blood circulation bangod kay nagabulig sa nga magnami ka magbalik ang pagfunctional nga nami nga pagfunction sang aton nga inang pancreas para nga makaproduce mga ka-K5 sang inang natural nga insulin nga amo naman ang nagabulig para sa pagkontrol sa aton nga blood sugar level. Tanyo kung ano kanami sinisang kape. So amo na siya ang Klinika DTX Coffee Mix. Produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center mga ka-K5. Ano pinahulat nyo? Tugnawan ka mo? Kape sang healthy nga coffee. Klinika DTX Coffee Mix. Sa ato sini nga pagpalagan mga ka-K5, dugay-dugay ara na si K5 aron. Okay, dali lang kay mabasa ko na isang mga mensahe. Then level ko contact kay K5 aron para sa situational report mga ka-K5, no? Kaya hatagan ko ni ustisya ning aton nga mga followers, so automatic nga damo sila. Sa kay Rosimpas. Siya good evening kay Fab Idol John Kapulot kag sa tanan-tanan nga nagapamati. God bless. Sa kay Rosimpas, sa kay Virna Salvilla, good evening. Rhea Capanas, sa kay Laila Altilio Hirocheda, good evening man. Kay Christine Gardusi, Dindin de los Santos, good evening. Sa kay Stanley Valienteda, may gabi man. Inday Tubisa, may gabi. Kay Jasper Jan Lenterna, good evening. Inang Happy Father's Day kuno sa tanan-tanan nga mga kamalaman. Labi na sa mga tanan nga mga tatay da, Happy Father's Day. Father's Day gali subong, no? Halin sa kay Rhea Capanas, and sa kay Mags Aids Magwad. Good evening, sir. Taxi sang kinasang udto ga-drive hubog badi number yaryo. Wow. Ti report yun na sa LTO. Hindi gani sa LTFRB. Pwede nyo ni ma-report nga inang taxi driver. Hindi ko na paglawagon ni kay kung ano nga klase yung taxiari naman sa imo nga comment may bani number pa. Dapat ang imuon nyo na basta gani mga amo na ga-drive sa kuno nga hubog taxi driver. Sang taxi nga niyo may body number, i-report nyo na sa LTFRB, no? Kay laban-laban pasabton ina ang management ilabi ng operator para mapatawag ang driver. Para mapatawag ang driver. Sa kay Adam Manzanilla Jr., good evening idol, shout out here sa Antique. Sa kay Icolet Icholet, good evening, shout out ko lang dira si Panjon nga nagatudo shot. Sa kay Christine Gardosi, good evening. Experience is the best teacher, Sir John. Good evening sa tanan. Sa kay Fatima Lagarto Zapico Masiro, good evening idol, we miss you. Every Friday and Saturday abi way kita mong. Sa kay Chari Estancia, good evening Sir John. Bisan wala diploma maalam kag maisog ka man idol John siling ni Fatima Lagarto Zapico Masiro. May papel man lang ng diploma although nga tinami kung may diploma katani no. Para galing kay ti para na sa pagpasikat. Pasikat mo yung may diploma ka pero nami gid man. Pero kung wala ka diploma, timuon mo, bawion mo na lang Samtang wala kay mo diploma kay way kay mo katapos, so imuon mo every day study ka man Kada adlaw tuon ka man kung ano tong mga isyo nga nagakatabo. Bukad ka man dayon sang kuan sang mga putos ang ibos kag ibaluon kung ano na siya ang nakabutang dira nga mga kasuguan. Kung anong ara da. Para nga makita mo man kag babukaran mo man kag isa-isa mo man patun-an Para kandi at least kung ma-discuss mo sa kahanginan kay 500 daw expert ka man, hindi bla? Tuon man lang ang kinanglan. Sa kay Roy P. Fama, may gabi kay 5 John, kag sa tanan-tanan nga mga pumuluyo sang barangay Sambagharo.
Wala tulatalan kay kung madayon ang barangay eleksyon ikaw giningi tugpo ko nga barangay kapitan da sa may barangay sambag mo. Kagawad. Sa kay Iyas Azilbonda, good evening. Rosanel RTG Giliano, damay gabi man. Sa kay Mary Ricabar, oy, si Mary Ricabaro may nakasulod na rin sa ato, no? Good evening and happy Father's Day, Sir John. Kag sa tanan-tanan nga tatay around the globe. God bless you all. Okay, may gabi lang da, no? Hidlaw man ta sa kay Mary Ricabar nga makasulod rin sa aton nga kuan mga programa ba? Kwanta ni siya ng suporte tani halin sang una sa ibang istasyon kundi kung magkanto ni ari ni sila, no? Sa upon na sila day Berna Salvilla, day Ria Capanas, day Christine Garduce, no? Damo ni sila. Nga mga supporters nato nga kundi kita gakadto nga istasyon ato na dito sila gisulod sa ato, no? Day Rosim Pasbla niyo, day sino pagigani ning iban Dindin de Los Santos na mga muni sila mga kuan nga mga supporters no mga masugid nga mga supporters nga nagaupod sa aton permin sakay mga membro ni sila sang John Kapulot Fans Club International ari ni sila sa abroad ga Ulubra no mga kuan ni sila mga OFWs sakay Dino Takuyan de Loria mayad-ayad nga gabi Idol John si Verna Salvillar niya Rio good evening Idol happy Father's Day to you Idol. Sakay Mr. Mumanda, Happy Father's Day. Sakay Dudoy Calpuforo Kapulot. Ay may gabi Kas John, pa-shout out kay Tatay Siloy Kapulot, family sa Ayabang Leon, Gatanaw TV. Happy Father's Day. Abba, Happy Father's Day da sa kay Choy Siloy. Choy Siloy, baway nagi ko da ka pamasyar si mo sa Ayabang, no? Dumduman ko gito sa una, pag pamasyar ko da nga kuan ka nagsaka sa babaw lubi kang magkuha sang tuba tapos pag panaog mo nagdakop kita ka tarin-tarin kag kuan ginasal no kag parumsuman sabi kay 500 asal kami puno lubi sang kuan sang tarin-tarin tapos nang dawat sa sang kuan sang tuba tos babaw inom namon nga duwas dalom to sadya sa mga duwa mo Choy Siloy may gabi lang da kay Jomar Pinicilia Rodriguez, good evening Idol Tamyaw ko, ang tanod sang Rizal Palapala Zone 1. Sa kay Bobby Ga, good evening Idol, happy Father's Day. Martin Flores Castillon, kapamati kami diri sa Barangay Ungol, Ilawod, Dumaraw. Kapis na gali ni. Sa kay Paul Sparcon, daw 10 years na ko nga, nabasa ko na ikgina, no? Parte sa mga inang wala nagakuan ba nang 10 years ako nung ga-drive sang motorsiklo, daw sa kabate yang gasunod siya kuno sa traffic rules mugani man. Laban-laban sila ga-drag race na sila, ga-pustaanay pa. Sa kay Richie Habaradas, niya good evening po John Kapulot. Sa kay Jojo Sidano, good evening Idol John. Open pipe ng tawag Idol, tanda na sila mag-renew na sila sa LTO. Butangan nila sa silencer or ibalik nila sa stock nga tambutso nila pasikat kapin pa kon na Raider 150 motor nila ano malang giyera tunog yaman amo gani sa kay Dino Takuyan de Loria mayad-ayad nga gabi Idol John sa kay John Katos Ligsay ano naman muningalan niya si Dino Takuyan de Loria amo de dyan ginatawag nga may salindato ang ulo na mga bugalon. Sa kay Reggie Malan, good evening sir. Watching from Dampier, Australia. Greet ko lang si Angel Grace Malan. Happy birthday ni and God bless. Ayo, gin-invite ako to ni Angel bla. Gin-invite ko ni Angel siyang birthday, but iway ko kadto kay abi ko ani anay di ko maumpawan mong. Halin sang aga nga LBM ako nasta sa nakapahuwa-huway lang ko sa LBM ko do mga last size ko sang gabi. Mga nga ni subong daw na ulong pawan ko sa LBM ko na tamaan abi ka pinanginaon to sa Barutak Mibo. Fiesta bis Barutak Mibo mong. Nginaon ko to sa pertika na budamo nga pagkaon so skin LBM ako.
kinampawan ko. Subong daw medyo okay na. Muna nga nakaprograma kita, no? So, happy birthday lang na sa kay Angel Grace Malan. Jel, pasensya, Gijel, ko kadto sa inyo balay sa birthday mo, ha? May sunod ka pa man nga birthday, next year, ha? Sa kay inang Dino Takayon Deloria. Sila nga fuerte gid kahigko tapo ang ibang bao kag drive bisan diin langka. Grabe ang ano namang panghambal yan naman. Ano nga klase panghambalano ning imo ni man yung chindi niya. Sa kailang Ladublanda, mayong gabi man, Mercedes Malquerido, good evening Idol Jong, watching brand happy Father's Day. Okay, sige. Kay Talento Christopher, good evening John, mga ka-K5. Sa kay Jan Siging Panagiton, good evening Idol John, God bless you always. Kang iban nga mga mensahe, karon ko naman sa kay Sweet Sel Duterte, gali good evening Sir John, Idol, shout out sa kay Habi ko, Narciso Bolivar, Charfield Grace Bolivar, kag kay Sir Tanan. Salamat and God bless. Happy Father's Day da sa kay Mr. mo, sa kay Narciso Bolivar. Sir, happy birthday. Happy Father's Day. Okay? Ang iban pa nga mga mensahe karon sa kay Jay Segerda, no, may gabi man kag happy Father's Day sa tanan-tanan nga mga fathers, ha. Sa kay Jubert Carabuena, happy Father's Day Idol. And sa kay Romeli Buon Bunda. Good evening Idol John, watching live. Please greet Bunda ni Bon family from Barangay Rima Rizal, and also Idol, happy Father's Day sa imo Idol ka sa tanan-tanan nga mga tatay, daddy and papa Idol. God bless. Ayos, sige. Check na to nanay ang sitwasyon na sa palibot sa siyudad sa Iloilo. Kung kita sa kay K5 Aaron Lloyd Refuyo, way pa siya. Aaron K5 Jenny, gano'n malipat pa ko ba? Kada Domingo gali si Kwan gali si K5 Jenny gali, no? Okay, check na to na sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Iloilo. Kung nakita sa kay K5 Jenny Kauyunan sa sitwasyon sa palibot sa siyudad. Sige pa ulan, matugnaw matiyag ko mo. K5 Jenny sa situational report, standby. K5 News FM Hampion Report. Yes, K5 June, doon nalipat ka ako. Domingo. Abi kay ti pasinsyagin mga tatlo magkabulan abi nga way ta ka updanay mong ti ano pa doon nalipat ko nga ikaw galing akong partner kung Domingo blahaw. Pero subong hindi na ko na malipat. Sugod subong hindi na ko na malipat Ikaw pa kalimtan ko sus ikaw pinakapalangga ko di sa inyo tanan. Sinisya sa iban dia. Kasi may panghimo na kaman batasi mo nga paborito ni Idol John Kakulot si K5 Jenny. Ti tanan-tanan man kamo di palangga ko pero ikaw yung pinakapalangga gid. K5 Kim palangga ko man eh. Sino pa yun? Tanan-tanan kamo di palangga ko man Kaya nga ikaw yun ang pinakapalangga gid mo. Mo man na sa hindi bala sa mga mag-ulutod kung kaisa mayari gid nga pinakapaborito gid hindi bala. Palangga ang tanan pero may favorite. May favorite gid na. Ikaw gid ang pinakapaborito ko mong galing nalipat lang ko gina nga ikaw gali akon nga. Sige. Pero subong. Kaya pamangkot kay Fab John, ano ang bulong sa lipat? Hindi man ba maluoy ka? Si maguripata naman tayo. Nang bulong sa lipat. Ano? D3 Bayo. Abi ko na guripat. Amo na sa nguna pero may dumduman ko sa kay nanay ko bla. Magambal si nanay ko nga sa niya ano naman to natabo si mga ano ay nay pasensya na nalipat ko. Sa niya ate ang lipat aryo. Guripat. Hindi na guripat pa na kay Fab John ang gising-gisingan. Gising-gisingan pa na. Bakit na daan hindi lang katubang buk sa gising-gisingan. Guripat sa gising-gisingan. Kung kaysa kung hindi gising-gisingan gani hita. Amugid kay Fab John. Amugid yung mga ano ka maginikala. Hindi ka kung di
hindi ang gising-gisingan. Ang talinga, yun mismo, kita mo na nga tumasunod ka nga matihit ka kung ginaguripat kay manay mo. Daw mo gina-experience rin ang ibang doon. Oo. Tihin-tihin. Subong mga nanay, subong guripaton niya bata. Yag na report to sa sa DSWD. Gamay lang nga pitik na report to sa DSWD. Tapos ang ginikanan mo pang kaluluoy. Ang bumili kay Fab John. May ang mga kabataan, iba na kabataan, may isag doon sa mga ginikanan. Bilang kay Fab John, kita sa una. Tulok pa lang, kung ano dayon, pahimunong ka dayon. Subong niya, bisa ano mo katulok, patulokon ka man pabalik. Padayaw pa na. Sige nga tulok, balik ka mapadayaw pa. By the way, kamusta subong ang mga dalanon ta sa mga mag-gaulan subong basa pag ulan pa way na. Way na kay Fab John no, nag-untat ng ulan na ginakay Fab John, mga pasado alas 3 na kunta naman ang ulan-ulan. Itiriya sa portion sang lapal sa kay Fab John makita naton nga malanay ang mga dalan. May mga iban pa kay Fab John nga medyo nagdanaw-danaw. Pero mga sa kilid na nabalang kay Fab John ang wala pa nag-subside o kung wala pa nagilog na tubig sa kay Fab John. Pero may mga pinaka-portions kay na kay Fab John nga nakasya naton nga dadanaw-danaw gid kay Fab John. Specifically, dito kay Fab John, pero may naman lang niya sa may subang sa Happy Homes Mandurriao daw lang kay Fab John. Oo. Nan nagadanaw-danaw gitong kay Fab John pag-agi naton kay ina nagatamsakit ang tubig. May iban man nga area kay Fab John sa may City proper area kay Fab John nga nagadanaw-danaw ang tubig kay Fab John. Mayo lang kay Fab John no, kay siguro subong low tide kay Fab John wala gid nagtaas pa lang ng tubig kay na ito kagina, munog man ito kay Fab John ang ulan mo, at palanta once gani magmunog ang ulan diri sa Iloilo City, pila na kami ito sa kay Fab John, nagataas, pila yon ang tubig, ilabi na kung high tide kasi Fab John. So far, kay Fab John, no, observation natin sa Tiempo, wala sang pagtupa sang ulan right na ko kay Fab John, pero may mga pangilat, bada ka kay Fab John, lumasako ang pagpapangilat, kahit madulom ang kalangitan, kay Fab John, may mga galom sa gihapon sa kay Fab John, kay basi more or less karon sa gabi or kaagahon naman ni kay Fab John, matupa ang ulan sa kay Fab John. In terms of traffic naman sa kay Fab John, ginauso naton ang dalanon diri sa may atubang sa Iloilo Provincial Capital. Matawhay niya kay Fab John ang aton nga dalanon diri kay Fab John. And I mentioned man kay ina, especially buwas nga adlaw ko kay Fab John, may balik eskwela na bala kay Fab John, tika prepara na ni ang mga kabataan, mahimos na matulog temprano kay first day of school, ang mga government workers no kay Fab John balik eskwela naman. Pero kay ina kay Fab John since na Sunday and of course celebration sa Father's Day, Happy Father's Day sa ibo kay Fab John no. Ang medyo magutok-gutok ang bahin dito kay Fab John sa Mandurriao kasi Fab John, especially sa Diversion Road, damo ang mga salakyan nga nag-aagi-agi. Silaman siguro kay Fab John, the celebration ng Father's Day, last minute nga pamaka sa mga school supplies, medyo pugok ang traffic ko kay Fab John. Pero right now, since na pila na lang kami nutos, 8 minutes na lang kay Fab John, mga past or 11 p.m. na, matauhay na kay Fab John ang dalanon diri sa may padulo sa city proper area nato kay Fab John. Diri ko makita naton, kung makita sa Facebook Live, dito sa Lapas niya kay Fab John, malana ang dalanon diri kay Fab John, pasa sa gyapon ang dalan kay Fab John city proper. City proper na subong nang basa-basa no sa city proper pa na subong. Yes, kay Fab John city proper to ng bago nato sa agyan. Ang pagliko di ba kay Fab John pakadto sa Isnard. Nakato sa Isnard basta gyapon ang sa kuana sa Plaza Lutagay. Nasa Plaza Lutagay kay Fab John. Basta pang dalanon kay Fab John. So sa mga motorista naton nga nag-agya kay Fab John, careful lang kay Fab John, basi pala term na slippery when wet. Good luck kay Fab John, basi pala ma-aksidente kay Fab John. Kung sa hiligay noon pa madanlog kung basa. Madanlog kung basa ka kay Fab John. Basta basa danlog man na mong. Pero kalabanan na may ara nga delikado nga klase sang basa nga danlog.
Pero may ara man niyang kilala ko, sila sa kilala ko, sila nga may ara man niya pari nga basa nga nami man niya, okay man. Ano nga klase isang basa na yaman? Hindi ko na pagyambal si mo. Ha? Si ano ka kay Sir John? Hindi ko na pagyambal si mo eh. Kalaw, ay, babae ka nga daan. Kung kami lang nga doon, ni K5 Aaron, may storyas na. Sino wala reserve mo lang kay Sir John kay Aaron boss nga. Mamati lang. Mati ka lang, boss. Hindi gani, isend ko lang si mo, i-chat ko lang si mo. Hindi ni gali pwede lawagon on air. Hindi pwede lawagon on air. Dungol to ako ng amigo mong siling niya sa mga motorista, siling niya halong kamo kay nagaulan-ulan. Siling niya ti basa, slippery when wet. Kung sa hiligay nun pa, madanlog kon basa. Di siling ko sa iya, siling ko ti pare, dapat gid nga maghalong ka kay madanlog gid man kun basa. Siling nga sakon, siling nga pare, may ara nga basa nga delikado, pero may ara man nga basa nga kinanglanon gid nga basa kay nami kun basa. Hindi ko lang pasugid si mo na ako na mo nga klase na kay nga inang hindi pwede hambal sa kahanginan. Mandungol to ako ng amigo to. No, siling ko siya, siling ko ikaw ha. Chat ko lang si mo karon. Amo gid sige ka kay Fab Jun ay base bala manhantit nga hindi pwede paglawagon sa kahanginan. Oo. Hindi pwede lawagon sa kahanginan. Pero basa gid niya city proper no subong diin ka mo niyo ng palapas na ne. Dili ka kita kay Fab Jun, magulang kita ng Agis sa may general, sa may Socorro, balang area ka kay Fab Jun. Ang pa Robinson, balang kay Fab Jun, sa Hilera, sa Socorro dito. Dalan Ledesma. Oo, Dalan Ledesma ka kay Fab Jun. Sila po ang mga nagabalantay. Tingnan kita kay Fab Jun, may lugar na ikan nga damo nagapark na taxi namin nga, may nagapark na taxi kay Fab Jun. Basi damo, papasahero eh. Basi man kay Fab Jun. O basi kung balantayan inadira kay dra guro gapulundo kalabanan nga mga pasahero. Basi kay Fab Jun. Laban bal ako na mo ng paborito ni kay 5 Aaron nga kalatuan gali. Damo na da kuno sa mga nagabaligya nga basa. Nagapabasa. Damo na ko na sa mga kwan sang amo nagali da nga damo sa nagapalarking daho. Gahulat sila nga kun may pananglitan nga may mga pasahero, automatic makasaka dayon sa taxi. Amo na ang kay Fab Jun. Siyempre ina dira nga lugar. Ina nga lugar na damo na da sa mga sa dalan Valeria nga daan may nagainom-inom na da may kalanan, di ba? Yes, kay Fab Jun. May mga naga-barbecue, may mga nagatambay-tambay inom kay Fab Jun. May mga nagaturo-tindog man kay Fab Jun. Ambot kung gano'n sila gaturo-tindog lang, may ginahulat guro, nagabantay taxi. Anong kalabanan ng gaturo-tindog nga makita mo? Ano, mga lalaki o kung mga babae? Babae kag lalaki. Babae kag lalaki? Damo. Nagasin niya sanay. Agay. Balaan ko na mong daw, laban-laban daw, amugin na siya. Kung nga akong pakilala. Doon niya madamo ang taxi sa Valeria kag sa Ledesma. Kung nga akong pakilala, sila niya pare, niya dra na ginabaligya, siya niya pare mga hilaw nga karne nga kinilo-kilo. Amo na gali, gabi na gali ang baligyanes ang karne kinilo-kilo. Gabi na daw baligyanes sa kinilo-kilo nga karne da, galing kamahal, galing sang kinilo-kilo da, do mga pila doon, mati ko doon mga taga 1,500. Mahal nga mga ano nga klase ka karne nga kamahal na yaman. Kilo sa baboy kay 5 Jun sa pagkabalutan pinakamahal 400, 350 to 400. Gani. Ang isang kilala mo ya 1.5. 1.5 ko no. Tapos isa la ko no kalupok. Kung ano mo silingan niya paro ka pare, siniya kinanglan siya kung magbakal ka na sa kinilo-kilo, dapat sila niya
i-kwanon mo gid siyang maayo para sa prito. Ti so paglupok sang mantika, automatic amo na na. Luto na niya tapos na dayon. Amo na sa. Amo man na sige nahambal sa akon kilala nga mandanlog nga basa. Ay nagalalangot ni man. Maria ihunis ti garapon nga ina nga mga lugar hindi bala dalan Ledesma kay dalan Mabini nga amo ginanda iya pirmi nga lugar yung tambayan sang mga inang kababainahan nga nagahatag o nagabaligya sila hingalit nga kalipay man no. Kay Kakifab John, kung tanawon ta, ano abi Kakifab John mo, ang medyo madulong ang lugar Kakifab John. Inadira? Tapos may mga, dira. Tapos may mga eskinita Kakifab John. May mga poste-poste, kita mo na dira sa may Socorro, ang kilid sang Unitap, dira Kakifab John, may mga poste sa kilid, di pwede ka makatindog, makapalipot-lipot. Oo, no? Hindi ka makilala, no? Ang muna dahil matindog. Tapos may mga damo man na Kakifab John nga mga lulutsan-lutsan, bangga-bangga. Tapos may mga kulukulanaan nga pwede ka makauloy tambay da, no? Nga daw kuno abi ka kaon-kaon ka lang. Oo, ga puro pungko ka lang. Oo. Simple-simple ka lang puro pungko. Tapos kila man nga pulo pungko, nga pulo pangapi, nga pulo pamahaw, mga sexy, no? Oh, tinga balaan mo ginaw. Tinga, sugiran po 30 anyos na to sa radyo. Agi mo nga obra ni Subongo, kagi mo ko sinada, sakay mas patrol ka maglibot-libot. Antes ko magkangkurman, di kagi ko na sakay mas patrol ka magamu-amo man na pero si imo, drama ko na nag-agi. Tinga, kay ikaw Kakifab John, ti ako ya bago pa lang kuya sa radyo, duwa pa lang, sobra pa lang kuya duwa ka tuig. Ikaw ya, mo 30 years ka na. 30 anyos na. Oo, 30 anyos ka na sa radyo, kapila ka nakatuig nagpatrol. Ikaw, kung ikasusun mo ko tubig na, ang mga kababaihan, no, nga nag-balik abis ang kinalit na kalipay, dira sila, o nga anabantugan, dira sa may Valeria, kag sa Mabini Street, si Kakifab John. Di kay ginsunod ilang kanta ni Freddy Aguilar. Kapati ka sang kanta ni Freddy Aguilar? Ay, napatay na gali si Freddy Aguilar, no? Oo, rest in peace, Sus, Freddy Aguilar. ang iya nga asawa to, pero ti ka bataon pa. Kapati ka na sang... Kakifab John? Oo. Kabayan mo Kakifab John nga ang, di ba nagpa-convert siya sa Muslim? Pa-convert siya sa Muslim because na ang hambal nga para pakasalan niya ang bataon na girlfriend. Oo. Amugin manawag ka. Ano pamangkot mo? Balikan ta Kakifab John ang pamangkot nga. Ano ang sa kanta ni Freddy Aguilar? Amo niyo? Mula nooy binansagan kalapating hindi ilang kuan gili na nang ano gani nang sa ang sugo jaman inang Magdalena ko na bani ka Kakifab John. Magdalena, ikaw ay sawing palad. Kailan kanil hindi ko na hindi na mo dapat am niyo. Misiguran ko lang sa inang sa Mabini. Sige. Mula ikay namasukan sa Mabini na padpad. Mula nooy ikay binansagan kalapating mababa ang lipad. Magdalena. Ara-ara Mabini, hindi? Why? Wala. Arang Mabini, no? Sa first part. Sa first part. Amo nang ginkanta ni Freddy Aguilar. Bot silingon, si Freddy Aguilar mismo, nabalaan niya nga kalabanan nga mga babae nga nagabaligya sa hingalit nga kalipay, ang panawag sini sa ilang mga kalapating mababa ang lipad, dra pirmiga tambay sa Mabini. Mabini Street Manila, kundiin manda nga lugar, Mabini Street Cebu, Mabini Street Bacolod, Mabini Street Iloilo. Now I know. Amo na siya. Amo na dapat tuon ka sa mga hangkilan. Ang mga kaayuhan lang tunan mo, pero makatuntuhan, di gida. Learn from the best and learn from the expert.
Pero may ara man akong kaisa nga mga hindi mayo sa amon. That's why hindi nyo na iya pag i-adapt. Ang i-adapt nyo lang, ang mayo lang. Amo man ginhimo ko sa una sa tuntuon pa ko. Ang mga daw ayad lang amo nang ako nga ginakuha. Pero ang mga daw hindi mayo, siling ko inyo lang na ya. Kabaloman kita kasi from June mo obras na hindi ka mayuhan. Yes. Pero at least ang experience, kaagi ka na experience sulod sa mga diskuhan, sa mga mga kabaret bla, mga beer house, way pa? Ay wala pa kayo. Sunod dalon ta kay kinanglanon gina nga maka-experience ka mo. Hindi na kayo nagkakahulugan nga maglantaw ka mo inang kung ano kundi dapat ma-experience nyo na kay kinahanglanon nyo na sa profesyon nga media. Totoo na. Pero kung daloon mo ko ka K5 John, dapat daloon mo man si ka K5 Kim. Si ka K5 Alira. Tatlo ka mo. Si Kwan, ang aton nga HR, si Kwan, si ka K5 Jem, dalon ta siya. Basi kung hindi pa man basi way pa magkagib na dalon ta sila. Dalon na sila kay K5 John. Ang balaan ko kaya ako mahagad sila kay K5 John. Oo, pero dapat ara nakaupod si ka K5 dyan sa pyo. Kaya ara eksperto man na mas expert na sa sangsakon. Sila kay K5 John. K5 dyan sa pyo sino pa bi? Ang tatay nyo man baladi? Oo, feeling ko gani. Sige K5 dyan sa pyo ka pa nagtuon-tuon. Ate ano pa? May mga iban man siyang natunan sa akon, may mga iban man kong natunan siya man Amo gid kay K5 John. Kung may natunan kami kanimo, may natunan man kami kay K5 John. Muna. So kwanta na schedule tara para nga ma-experiencehan nyo kay kinahanglanon nyo na nga mabalaan kay importante man ina siya at least ma-experiencehan nyo para nga pag-abot sa tiyempo nga may mga pila ka mga balita na hanungod sa amo sila nga bagay, balaan nyo kung diin ka mo maagi, balaan nyo kung di ka mo masulod, balaan nyo kung ano ang ihambal nyo kung anong sitwasyon sa sina nga lugar, hindi ba? Amo kay 500 gambalon niya po damatabi. Yan ito yung ibili niya si K5 Hindi kay K5 yung pa ya. Daw may nabalaan kay K5 Ngayon po sipos na yan ka K5 John, si K5 Andre. Ngayon po sipos na si K5 Andre, K5 John, pero may nabalaan man ka K5 John, si K5 Andre, amo lang na, pero ano man ka K5 John, ano man tawag na ang expert man sa K5 John. Gali, matsyag kong gintunaan niya na, radas tupad mo daw. Si K5 Poldiada. Matsyag ko, di na siya nagtuon. Kaya ako, way pa ko kaaging ginupon ko si K5 Andre mo, kitay kami kadagabila mo. Bala mo kung may siya nagtuon sa K5 John. Kasi no? Si K5 Jason. Abaw, ato, kuhan pag ito, expert pag ito. Mabistuhan na ginigro tapos ginigron. Father's Day pangadaan subong. Ate sige so far tawhay subong dalanon tano daw diutay naman lang sang mga salakyan. Di may nalabayan kamo nga mga motor nga nagahinagurot kag naga-beating red light yapon. Why na? Actually, K5 John, dili kami sa area, sa diversion, dili sa may Taft North. Mm-hmm. Dito sa K5 John, nakuhaan ang video. Di kita sure what Taft North, di man kita sa video, to sa Taft North, K5 John mo. K5 John, no, ginauusoy nato ang dalan. May mga motor sa K5 John, nga nagalabay, tapos may mga motor man nga nakastagay. Pero so far, K5 John, wala. Pagid kita sa may nakita nga nagapaharurot nga mga
motor ka K5 June. Kagay naman, may nakita man kita nga naglabay nga mga kapulisan, siguro nakarabot man sa ila Igsalupangod, nga may mga motor nga beating the red lights bala ka K5 June. That's why nga nag-depot man sila. Or may kapatol lang yun sila K5 June sa sulod. So makita na ito K5 June, no? Sa may area, lapad sa K5 June ang diversion road 4 lane sa K5 June, no? Kumbaga, kung ikaw huro-huro nga driver, kung nagadali ikaw, may space gida ka K5 June na mag-agi at isa nga naka red light sa gyapon sa K5 June. Kaya mo na ang K5 June nga i-follow up na ito ang K5 June sa talatapan sa ICTTMO itong buwas nga adlaw. Kung ano ba lang K5 June ang mga posible sanctions sini, ano ang directives ni Mr. Aldario Garbanzo sa ICTMO ko K5 June kay aside sa muffler kasi K5 June, no, ang pag-intensify sa pagpanakop sa mga modified mufflers, may mga nagamiter naman K5 June nga allegedly nag-drag race sa K5 June. Di musiko ang mga drag race. Makita rin natin K5 June sa mga kabanwanganan namang K5 June. Pero right now, possible nag-drag race sila ka K5 June. Kaya sunod-sunod ang pagdalagan K5 June. Kag nag-beat kaya or nag-beating the red light kaya ka K5 June. Amo na kay Fab June, i-follow up lang natin buwas na adlaw kay Fab June. Okay, sige. So so far sa ang nakita nga ang Happy Homes na da basta magulan niya amo ginadaya. Dapat supposedly ang tao na da malipayon pero pirmi nagakusmod. Hindi ba ngalan niya Happy Homes? Happy Homes. Na dapat happy kada pirmi kay ngalan niya Happy Homes mong. Paano kay pero ga kusmod kada ulan-ulan kay nga ga langoy mga talapya das dalan. Yara ko sinasaguna video mong nga ang ga kwanda may birthday celebration da ga pang birthday kami. Ga video ko ako sa mga talapyas dalan galangoy. Damo talapya kag puyos dalan. Alin sa kanal mo, alin sa kwan. Ga langoy sa tunga dalan bla, din kay mo kitas naman. Amo na siya nga ang Happy Homes nga ang tanan nga tao unhappy. Di mo kaya kasubog ito kay Fab June. Ikadaulan nga baka gid nga fortune. Sige. Sige, kasi 5 June, ini nga update ang ginadulong sa inyo sa TTX Sofamix. Nakakabigan na ka-detox ka pa. Upol sa Patros, KK5 Brahms Palek. Ako naman sa KK5 Jenny Kauyunan para sa kapag na balita at servisyo publiko kagkalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5 situation report nagikan kay ka-K5 Jenny Kauyunan, direkta sa patrol, nakadala sa aton nga oras nakalabor kita sa alas 11:12 na. Ang mga balita ang inyo batanan buylogman nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan sang Klinika D3 Bayo, di antiviral, antibacterial specialist. Gaulan-ulan subong baw kadelikado gid labi na gid mga ka-K5 ang dengue, no? Bangod nga daw halos sa aton diri nga syudad kay sa probinsya nagsaka naman ang ang numero sa mga nangin biktima sa dengue bangod sang pagulan-ulan sa diin kadasi naman dapat mag-itlog ang lamok, no? So gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton nga mga kauturan kinahanglan ta proteksyonan naton kaugalingon kontra sa mga virus and bacteria. So kinahanglanon naton ang natural nga klase sang antibiotic. Ang natural nga klase sang antibiotic wala sang liwan mga ka-K5 ang Klinika D3 Bayo, the antiviral and antibacterial specialist. Nga mga ka-K5 nga antiviral antibacterial specialist. Bangod mga ka-K5 nga ang D3 Bio isa ka superfood supplement nga ginhimo gikan sa cold pressed extra virgin coconut oil. Mga ka-K5 no, kag upod ang vitamin D3 nga pareho may maayo nga natural antimicrobial properties. Ilabi na gid batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides o kon
ginatawag naton nga MCT, mga ka-K5, nga halin sa cold pressed extra virgin coconut oil, nga parte sang D3 Bio, ginahimo sang lawas into monoglycerides. Isa na diri ang ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin, mga ka-K5, nga halin sa D3 Bio, ang ginakonsider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Ginapanami sang D3 Bio through MCTs o kon medium chain triglycerides ang absorpsyon kag pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas, no? Ang vitamin K, ano bala ini siya? Ang vitamin K, mga ka-K5, isa ini siya ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobra nga bleeding o pagdugo sang kung ikaw ang ginadingge. So ginapanami man sang D3 Bio ang absorpsyon sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig man agod malikaw ang lawas sa bleeding kung naimpiktar ka sang dengue. No? So amo ina mga ka-K5 ang epekto sang dengue, di natural antimicrobial and antiviral mga ka-K5. So naturalisa nga klase sang antibiotic ni. Wala sang side effects kay bangod nga ang iya sini mga ka-K5 nga ingrediente is pure nga natural nga VCO o kon extra virgin coconut oil plus gindugangan pa sang D3 Bio. Amo ni siya ang D3 Bio nga may VCO kag ang VCO nga may D3 Bio. Hindi ba? So ang imuon naton panugyan ta, tinluan tang og saranta para hindi pagbalayan sang lamok nga nagadala sang dengue virus, likawan nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton balay, kag mag D3 Bio, the superfood supplement para layo kita sa dengue. Kung gusto mo nga mag-ayo, mag D3 Bio. Ang D3 Bio, mabakal nyo sa tanan nga mga klinika de alternatibo medicina and wellness center nationwide. Pwede ka order sa Shopee, kag pwede man mabakal sa tanan nga mga butika malapit sa inyo nga lugar. Ang aton nga oras, alas 11:16. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa Mga ka-T5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya, siyang nagpakilala ang pulisya na isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako na eh. Ano ka? Ano? Wala na ba? Tabos ako na. Luha ito. Luha ako. Sabi mo naman, basto. Ngayon na, kadaan ako na. Sadya ko kanina, kabato na ako na. Daw, happy birthday. Sana malala ko na pas mo.
Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Naging daan din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kaya ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. Kami ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sila syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulokdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Magina pa kayo sa Nagapapatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko gid magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5 Kaligawan sa Karsada. News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga. Oras naton karon nakalabor kita sa 23 minutos na kaligad sa alas 11. This time i-check naton ang mga detalye na sa mga balita na tipon sang patrol. Pud kita kay ka-K5 Jenny Kauyunan. Shout out ato na nidra si Larden Milyeza
Thank you for watching. Sakay inang Kihong G. Alex. Sila niya original ng Mabini. Sakay Merly Bustillo da mayang gabi. And sino pa? Jobert Carabuena. Happy Father's Day. And sakay Jay Seeger. This time, yari na mga detalye sa mga balita upon kita kay K5 Jenny Kauyunan sa mga natipo ng mga balita kag information. K5 Jenny sa Kampiyon nga report. Stand by. K5 News FM. Kampiyon Report. Yes, kay K5 June, nauna kita sa police report kay K5 June. Subong lang gid nga gabi, pasado alas 6 ang gabi kay K5 June, isa ka stabbing incident ang nagluntad dito sa may Project 5, Barangay Sook, Arevalo, kay K5 June. Ini kay K5 June ang ugat sa nga natabo nga pagbinunan kay K5 June mangudman sa sugal kay K5 June. Based aton nga initial nga pagpangusisa dito kay K5 June sa area, ang biktima ginkilala kay alias Rocky, kag ang suspect ginkilala kay alias Borjok. Si alias Borjok kay 5 June ang pangayaw kag residente sang Banwa sang Uton. It so happen nga may abyan siya sa amo nga barangay kag ang aton nga biktima si alias Rocky ang residente kay 5 June sang Sook, Arevalo. So timing kay 5 June paglagaw ni alias Borjok, may namatcha kay 5 June. So sa tabok lang sang balay sang iyang abyana. So ugto pa lang kay 5 June no, naghampang ni si alias Borjok kontraya sa sugal si alias Rocky. Ang ila ginahampang kay 5 June ang pusoy. Pusoy bahay na bala kay 5 June ang apat ka players, may baraha, may kay 5 June. TV sa mga naka-witness kay 5 June, kay damo man to ang naghahampang during that time nga nagka-commotion ining duha ka kay 5 June bangod man nga ang aton nga isa sa ila ka kay 5 June no, ang biktima ka kay 5 June ang naga reklamo nga daw madasig ang pagbahig niya. Ang pagbahig sang suspect kay 5 June. Pero naghambal man ni ang suspect gilayon nga kung nasigan ka magbahig, ti ikaw di ang bangka. Naghambal ang isang wala siya kuno kwarta pang bangka. So naghambal ang suspect nga hindi ko pagdiktahe kung paano bala magbahig kay 5 June. Amon ang komosyon nila based sa mga naka-witness. Kuna mong ilagi nahampang pusoy. Pusoy, oo. Amo na kay 5 June nga nagkomosyon sila. Dawati na settle man kay 5 June. After na settle, malawig pa ang hampang nila bala kay 5 June. Pero it so happen nga takna pasado alas 5 kay 5 June no, nagtupa ang ulan diri sa city, mamunog tong ulan kay 5 June. That's why nga naguntat kay nagdanaw-danaw man dito sa area kay 5 June. May mga witness kay 5 June nga nakabati nga after nila hampang kay 5 June, wala sila nakabalo nga agulpi lang. May mga way pa bla kay 5 June natapos ang komosyon kay abi nila okay na kay naghampang pa. Nagsinggit ni si alias Rocky based man sa witness nga si alias Felby kay 5 June ay ning abyan sang suspect nga nagsinggit ni si alias Rocky ang biktima nga aghambal siya nga do nag-threat niya ang suspect nga patyon takakaron do mo na kay 5 June naglagsanay pa sila kay 5 June nagpukotay kay 5 June ginapunggan pa ni alias Feby ang duha nga magtimbang pero wala gyud nagpapugong kay 5 June. That's why nga natingala siya way siya kabalo kung paano nga ang duha or ang suspect nagkakutsilyo bala kay 5 June kay wala man siya may nakita nga may bit-bit ni nga kutsilyo or what so happen. Pero nakita yan na lang kay 5 June nga gulpi lang ginhanusan ni alias Borjok si alias Rocky kag naigo kay 5 June sa iya nga tiyan. Duha ka buno ang nakita kay 5 June. So duha ka pilas ang iya nga naagom kag gilayon ang suspect nalagyo ka kay 5 June no, kag ang biktima man ang gindala ka kay 5 June sa Western Visayas Medical Center dito sa may Mandurriao ka kay 5 June kag gindapatan sang nagakaigo nga pagbulong. So on our last initial report sa aton nga Arevalo PNP kay 5 June ongoing ang hot pursuit operation ni kay alias Borjok kay 5 June kag baseman nga do yara naman kay 5 June sa estable nga kondisyon ang ining biktima ka kay 5 June. Okay. So
Mayo kay way mangalima patay ang biktima, no? Kaya nakaano pa siya kuno ka K5 June, nakahambal pa siya nga tagwan siya sang ambulansya ka K5 June. So nakahambal pa siya, conscious pa siya ka K5 June, sang gindala siya sa ospital. So way pakita sang latest bulletin niya, pero based aton nga initial nga information nasa maayo naman nga kahimtangan ka K5 June ang ining biktima. And on the other hand, man ka K5 June, diri sa may Iloilo City ka K5 June, no, buwas nga adlaw, since nga bukas na ang klase ka K5 June, bukas na ang klase, especially nila uman ang traffic ka K5 June, ang katapuyaman sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office nga all set na ka K5 June, may mga deployment plans na nga i-implement buwas nga adlaw ka K5 June, ilabi na sa mga areas ni bala ka K5 June nga ang mga eskwelahan malapit sa mga dalan kay 5 June ang expect nga traffic kay 5 June. That's why may mga traffic enforcers kita nga iga-deploy sa mga amuni nga mga bulutuan ang aton nga mga terminals buwas nga adlaw kay 5 June lauman man nga magadagsa ang pasahero because nga amo na mabalik na ang mga estudyante nga halin sa probinsya, sa mga probinsya nga eskwela diri sa Iloilo City, as well as man mabalik man kay 5 June ang opisina. So tomorrow morning Monday kay 5 June lauman gid siya ang light to moderate nga dalagan sa trapiko ka kay 5 June. Te ang terminal to sa Mohon, kamusta? Ang terminal sa Mohon kay 5 June tido halin pa na sang linigad nga mga concerns kay 5 June na palabot naman sa mga respective offices na kay 5 June. May mga pilaman ka mga action taken ang city. Well, why ta kabalo sa update? Sige lang nga, Cake 5 Kim daw may update ka ron. Sige, kay K5 June, kay K5 Kim, sa K5 June, okay, kay K5 Kim, may update siya kay K5 June, kaya nalabot niya ang talatapan sa isa sa mga kooperatiba dito sa may Mohon Terminal kay K5 June. Sige kay 5 June, ini nga balita ang ginadalon sa inyo sa DTX Cafe Mix, nakakape ka na naka-detox ka pa. Report nagikan sa Iloilo City, ini si K5 Jenny kauyunan para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM, Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5, mga detalye sa mga balita nagikan kay ka-K5 Jenny Kauyonan. This time sa iluhan na to na mga detalye na sa mga balita nagikan kay ka-K5 Kim Kaluyo. Ang Mohon Terminal kuno nagapabilin nga problema. Ilabi na sa sining nga tig-ululan, hambal sang WVTC Chairman. Yari mga balita kay impormasyon nagikan na kay ka-K5 Kim Kaluyo. K5 News FM, Kampiyon Report. Kay 5 June, wala sang pagbago sa mga gindangop nga reklamo may kaangtanan sa sitwasyon sang Mohon Terminal nga isa sa karon sa ginakabalak-an sa pagbukas sang klase nga tiyempo naman no sang tig-ululan. According pa diri kay Mr. Boyet Parcon, ang chairman sang Western Visayas Transport Cooperative o WVTC, ginpayag sini nga may mga atop nga nagatulo kag ginabaha man ang nasambit nga terminal nga problema para sa ilang mga nagabiyahe dira nga mga kooperatiba amo man no sa mga commuter. Pahayag pa diri sang natungdan nga kinahanglan nga mangin priority sang tagdumalahan sang nasambit nga terminal kung paano mangin komportable, kung paano bala mangin convenient ang nagagamit no sang siring terminal. Nahibalong nga magabukas ang klase sumugod buwas nga adlaw Hunyo 16 sa riin isang nasambit nga terminal sa may influx no kun ginalauman ang influx sang pasahero. Kagiri nga balita ang ginadulong sa inyo sang kaalwan sang Power Trio sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Itang-Uy nga mo ang D3 Bio Mighty C ka GTX 500. Ini si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kagaringawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM, Kampiyon Report. So before kita magtakop sa tanan nga mga fathers happy Father's Day sa inyo tanan-tanan. Ano premyo sa inyo ni Mrs.? Anong preparasyon Mrs. inyo? Waay? Tinga akong rekomendasyon na mo niho. Inom na kamong daan sang extend food supplement for men. Kaya laban-laban may regalo gina si Mrs. nyo sa inyo karon sa gabi.
Ilabi na gid magtungang gabi pagtulog na sang mga kabataan. Regaluhan ka muna ni misis nyo. Para nga daw medyo masadya man kag si misis mo malipay man sa selebrasyon sang Father's Day. Inom sang extend food supplement for men. Nagapanami sang sirkulasyon sang dugo. Ginabuligan mga ka K5 ang paglimpyo sang aton nga dugo para nga mangin mabalik ang ato sini nga pagkabataon. Tanan naton sini nga mga ugat-ugat. Mga ka K5 mangin maayong sirkulasyon sang dugo. That's why ang ato sini nga pinakamayor nga ugat ang magapaugat. Kani imni nyo na sang extend food supplement for men. Pwerte mala nakabala barato mga ka K5. 500 milligrams ang unod sang isa ka kapsula. May maka kag klabuwas ka nga nagabulig para sa pagpanami sang sirkulasyon sang dugo kag nagahatag sang mayo kag magrabe nga resistensya. Nagabalik kag nagapahubin sang aton nga selyula. Kabangdanan nga ang ato sini nga pagpanghulag bisan tigulang na kita nagabalik sa huben ang aton nga performance. Extend food supplement for men para sa tanan nga mga fathers. Happy Father's Day na. Mag-extend food supplement for men na kita. Happy Father's Day mga kakifan. Tangana tiyempo ta diri sa ato sini nga pangalagan mga kakifan. Sa ngalan sang bilog nga pwersa sang K5 News FM Iloilo. Sa kinandan, ako naman yung ka K5 June Aluhado Kapulot para sa Kampyon nga Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Mundo ko ay laging masaya at ako'y di makapagsalita. Nauutal nanginginig, bakit kaya? Ewan ko ba? Bakit ba sa tuwing ika'y naalala? Itip ko
K5 News FM.